2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:23. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Maayong udto Pilipinas! Happy Panyaga sa mga kaaksyuntang reka Panyaga na sa sining mga inoras. Malipayon gid nga udto sa inyo tanan-tanan. Liwat kita nga mag-ainop na night, tubtub kita sa tagnalaon na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Yara na karon sa ilatag sa kamay areas of assignment samtang sa mga kaaksyuntang trabaho pa sa sining mga inuras, las 12 pang break mga kaaksyon. Pero nagatutok na sa aton sining balitaan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Dalonta dugay-dugay mga balita gikan sa aton sining mga action reporters.
mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Plus ang ato sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan Oxlang. Kabayuntang nga okay lang Kahapon daw nubo-nubo ang kaso kabayuntang nga magnubo pagid subong adlaw. Kag sa mga kaaksyon yara lang sa probinsya, sa mga banwa kag syudad nga nagatutok lang sa aton sining balitaan. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon dira sa oriental side sang Negros. May lang nga pagpamati dira sa inyo, no? Kag sa bugos nga Region 6 magainop na kita mga kaaksyon no sa mga banwa kag syudad man sa probinsya sang Iloilo kag syudad sang Iloilo. Lakip na sa Aklan, sa Capiz kag Antique, sa Guimaras. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Grabe man ning natabo sa Cebu no. Ining isabla ka babae ning ginluthang makaligad ang pila ka oras nga nagpablatter ini sa mga kapulisan kag ginrelieve ang 11 tanan ka mga miyembro sang kapulisan dira sa area sang Sawang Calero municipal police stations nga konsa din nakitaan ining isa pagid ka pulisman ho nga hapaon sa sulod sang comfort room sang among police station sa Regional Special Operations Group Regional Office 7 assigned ining nasambit nga mga kapulisan ining ginaligar nag-commit suicide nga si Staff Sergeant Celso Colita no? Isa sa mga miyembro sang Sawang Calero Police Station. Daw pila lang ni ka oras ang nakaligad matapos nga nakitaan ang bangkay sini sang isa ka babae nga si Richie ni Pomosino nga nagpablatter ni batok sa mga kapulisan ni nakitaan lang ining bangkay niya nga nagakayaon man no? Grabe maning balita to sa Cebu, no? I don't know kung ano ang pinaka balita sini kung bala nag-commit suicide bangod man nga hindi mabaton sang among pulis nga nadalasa ini sa kaso, no? Amo pa rin karon ang ginapadalman sang Cebu pulis mga kaaksyon, no? Sige, sa kinanda na ko ang inyo sinikaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial manginkaw podta si aksyon na Marlon Hinobia. Negros Occidental luyag nga ibalik ang pag-implementar sang COVID-19 bubble suno kay Provincial Administrator Refrando Diaz. Kag maki-update kita karon sa San Carlos kay karon sa hapon iga-dulong na sa katapusan nga palawayan ang ginetero man to nga ginpatay nga provincial consultant nga si Martin Quinn. Karon dugay-dugay mga kaaksyon naton hibaloon upod ra kay aksyon na Marlon Hinobia sa Kapitolyo. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita igabalita ni Aksyon Dale Salazar 64 ka mga kwarto nga isolation facility sa Barangay Alihis na puno na sang COVID-19 patients.
dating iba na daguro pa tapos naman kay nagligad pa na nga napuno ang COVID-19 facility plus adlaw-adlaw katamo man nga daan sang kaso kabay untang masigi-sigi na no nga magligwa halos puno na ni. Kagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center aton hibalaon we have Action Dale Salazar karon dugay-dugay. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Action Eden Abuso. Mga health protocol violators mas nagadamo, nagkaladakpan umpisa Enero, naglabot na sa 9,000. Kag iban pa nga mabalita karon dugay-dugay sa BCPO ay gabalita ni Action Eden Abuso. Samtang sa Nokpo naman nga balita ay gabalita ni Action na Brian Morden. Isa sa mga salakyan magluwas sa van kag Starex ginaimbestigahan sang Task Force Qui. Kag otoridad magahimo sang cartographic skit sa tawong nga nag-utod sang sanga sang kahoy antes ginluthang si Qui. Aton hibaloon na karon dugay-dugay balita sa Nokpo samtang sa patrol nga balita gabalita ni Action Eden Abuso. 12 Negros Business Expo nga ginpangunahan sang MBCCI dako ang nabulig sa mga micro-enterprises. Kagiban pang mabalita karon dugay-dugay sa patrol aton hibaloon. Samtang sa balita naman sa out of town sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Action Roger Gotib. Syudad sang Sagay, 4 ka mga wanted persons. May mga kasong rape, prostrated murder, kag pagpangawat arestado sang mga kapulisan sa Lakbanwa sang Sagay sa separadong operasyon. Samtang sa La Carlota naman nga balita sa Central Negros, 28 anyos nga persona ginserbiyan sang warrant of arrest sang kapulisan sa kasong qualified theft. Sa balita nasyonal, igabalita ni Action na Dorel Cabato, Pilipinas number 3 sa Southeast Asia. Sa kadamuon sang nabakunahan kag warship ipadala ni Presidente Rodrigo Duterte sa West Philippine Sea kung magpatigayon sang oil drilling ang China. Nagtikal naman siya. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan. Karon dugay-dugay. Kag diri sa Region 6 sa Bacolod kag Negros Occidental, aton hibaloon sa dili gidamang madugay gikan sa News Center. Pod na kay Action na Dorel Cabato. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Puling. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dili lamang madugay. Mahina ang kalaban samtang raga pamiyo-miyo na kamo sa sining nga odto kagang halos kalabanan nakachibog na sang palanyagahon nila. Dara lang kamo kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Sa mga ka-aksyon tang nag-share na kag nag-like sa aton sining program via Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kag sa mga yara sa website sa www.actionradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton by Action Radio Bacolod, welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sige, daligid lang kay yari ng resulta sa unang draw. Ang ginahulat-hulat nyo gid nga resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining oras. Yari na mga kaaksyon sa sining adlaw sang Martes, April 20, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw.
Resulta 9 kag 37, liwat 9 and 37. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaksontang nga nag-likes kag nag-share sa aton sining program, no? Sige, dali lang kay busikaron tanay, busikaron. Dali lang ha. Parang matigayon naton ini, no? Sa mga kaksontang nga pamati, ari na. May lang pag-monitor sa kay Mabaling Anlin, no? Mabaling Anlin. Sa kay Josephine Celeste Taiko, kay Catherine Doca, Jovi Maki, kay Vivian Pondales Gumban, kay Jane Mateo Bainosa, at Tia Kim Iriman, kay Niepes A. Jasmine, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor. Kay Huma Lumina, kay Alunan Susette, Chris Kerry Paul Javier Tanatan, may lang pamati, no? Kag sa iluhan ta naman di sa Piako. Kay Ronilo Mendoza, Rochelle Evangelista, Alex Montesa, Marlene Amarbo Talon, may lang pag-monitor. Kay Cathy Calatrava and Tomas Bronyola, kay Martin Aliling, Princess Ayesia Cruz, Ryan Hilboligaya, no? May lang pamati Ryan, no? Kay Angelita Gavilanga Malapitan, Lelebet Ninya, Estela Dungon, kay E.G. Manalo, Melchor Canilas. And lakip man kay Dondi Incabo, kay Maria Cresmi Lamasan Cloud, may lang pamati. And kay Noami Jimenez, may lang pag-monitor. Kay Kenneth Reyes Emiliano, kay Andrew Manggilan Villarosa, Arnel Podi Samparado, kay Mario Bacauco Irad, kay April Banaag, may lang pag-pamati. Kay Rizan Oral, kay Bungbong Ispigol, Charnet Albios Modina, kay Meryl Barrick, kay Helen Minosa, or Minyosa Nigoro, Helen, Harry Kinyosa Hamilano, Albert Singson, kay Emily Hindrala, Jonard Tives Tabligan, Rofi Libran, Princess Sofia Lacaran Orozco, kag Brian Ski Adnadal. May lang pamati sa inyo mga sirs and ma'am nga nagpatigayo na sang pag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Sige, dali gid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:44 na nga oras, 11:44 na mga kaaksyon. Sige, samtang pamiyo-miyo kamo sa sininga udto, nagahulat-hulat sa mga balita. At aganta kamo karon dugay-dugay, no? Pwede ba lang nga maghubin ang may edad-edad na? Pwede gid, no? Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:46 ang atong oras, 11:46 na mga kaaksyon. Ang report nga mabatian ninyo, balita nasyonal, builog nga ginadulong sa aksyon, no? Ang
Kadtuan tanang balita ni Akson na Dorel Cabato gikan sa News Center ni may kang tanan sa Pilipinas siya sa number 3 sa Southeast Asia sa kadamuon sang nabakunahan na. Kag worship ipadala ni Presidente Rodrigo Duterte sa West Philippine Sea kung magpatigayon sang oil drilling ang China. No? Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Rionsay, sa Bacolod, kag Negros Occidental. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita nasyonal gikan sa News Center pod na kay Akson na Dorel Cabato. Akson Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayang udto kag sa aton man nga mga tagpalamati antes ang balita nasyonal, weather update lang ko ani Action Rex sa lakat sa nga panahon. Kaysa pinaka-latest nga severe weather bulletin nga ginpagawa sang Pag-asa, las 10 kay nasa nga aga, ang Typhoon Bising nakit-an sa 475 akon 435 kilometros na sidlangan sang Infanta, Quezon. May dala ini sang kabaskugon sang hangin nga 135 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 215 kilometros por ora. Nagapabilin sa gihapon sa signal number 2 sa Luzon ang eastern portion sang Cagayan nga ginalakipan sang Santa Ana, Gonzaga, Bagao, Gataran, Lalo, Peña Blanca, Santa Teresita, Bogwe, Calaminyugan, Apari, eastern portion sa Isabela nga amo ang San Pablo, Maconacon, Divilacan, Ilagan, Palanan, kag Catanduanes. Ang signal number 1 naman sa Luzon, sa Batanes, bilog nga Cagayan, kalakip ng Babuyan Island. Ang bilog nga Isabela, Quirino, Apayao, kag eastern portion sa Kalinga, nga amo ang Pinokpok, Rizal, Tabok City, eastern portion sa Mountain Province, nga Paracelis, Natunin. Ang eastern portion man sang Ifugao, nga ginalakipan sang Aguinaldo, Alfonso, Lista, kag northern portion sang Aurora, nga ginalakipan sang Baler, Dipakulaw, Dinalungan, Kasiguran, Dilasag, eastern portion sang Quezon, sa Kalawag, Ginayangan, Tagkawayan, kag lakip na ang Pulilo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, kag Sorsogon. Sa Visayas, signal number 1 sa northern Samar, northern portion sang Samar, nga ginalakipan sang Matuginaw, kag northern portion sang eastern Samar, nga ginalakipan naman sang Hipapad, Artichek, San Policarpo, kag Oras. Kag sa detalye na balita Pero nasyonal. gapa saka na ni sa Action Doors or gapa exit na ni sa? Wala pa man Action Rex nakapalayag ang Pag-asa. Kag sunod sa Pag-asa, ang Typhoon Bising na maintenar niya ang Kabascogon sinisamtang nagahulag north-northwestward sang East Quezon. So wala pa sa nakapalayag Action Rex kung saan posible magwa siya. Do kahina sa iya, no? Gani man. Do nagigod-igod lang da sa iya sa amo nga mga lugar. Do pero kusan in o pa man fairness, sa? Action Rex do wala gid man ta may nabalitaan nga nakahalit bala. Oo. Amo Kaya lang na normal lang ang pag-ulan-ulan kagang Sibuto daw portion sang Sibuto daw ginbaha man to Action Doors. Actually, ang diri sa aton sa Negros, southern portion sa Negros Action Rex, particularmente sa Kawayan, ginaulan kuno subong dito. May lang Pero diri hindi sa tama guro ka damo gida. correct. Diri sa Bacolod garo galom siya, garo taliti once in a while, pero daw wala gida. Way klaro. Diri sa aton ni Action Rex, hindi ni ang pag-ulan diri sa aton, hindi ni bangod sa Bagyo Bising, kundi suno sa PIMT, bangod ini sa localized thunderstorms. Okay. Tio na sang tigululan ni Ayhan. Tig-ilinit man subong gali. Gani man. Wala pa Naglain tigulunan. ang chimpo subong man. Ang masuli in Action Rex, Sige ang lang tig-ilinit Basta importante na ulan nga kung nagaulan-ulan, hindi lang tama gid. Yes. Kay para marubugnaw ang aton siling nga adlaw, Yes, no? Action Kag kagabihon. Rex. Amo nang Kay maganda. kung kagabihon perti ka init ka na Action Doors. Oo. May lang sa imo yan kitag tatlo ko bilog aircon mo. Ay, sana all. Kala, isa tatlo kami aircon. Kaya buslot, gila siya, strikta ang hangin. So, grabe ang aircon. Sige. Sige, sa detalye, balita nasyonal, ikatatlo ang Pilipinas subong sa mga pungsod sa Southeast Asia nga may pinakamadamo nga doses ng COVID-19 vaccines nga nahatag na sa Pumuluyo. Sa datos sa gin-share ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe,
1,456,793 na kadoses ang bakuna ang nahatag sang Pilipinas. Nagasunod ang pungsod sa Indonesia nga may 15 milyones or 15,811,449 kadoses. Ikaduha ang Singapore nga may nahatag na nga 1,667,522 kadoses. Kasunod lamang sa Pilipinas ngayara sa ikaapat nga pwesto subong amo ang Myanmar nga may 1,040,000 kadoses kag ikalima ang Malaysia nga may 1,018,937 kadoses. Sa mga doses nga nahatag, 960,191 ka healthcare workers ang nakabaton sang unang nga dose samtang 191,982 ang nakakompleto na sa nga duha ka doses. Yara sa 128,018 ka mga senior citizens ang nahatagan sang unang nga dose kag wala pa sang ikaduha nga dose samtang 176,305 naman ka individual nga may comorbidities ang nahatagan naman sang unang nga dose ang bakuna sa Pilipinas. Kalakip sa mga bakuna nga gamit sa Pilipinas, amo ang 1 milyon nga doses sang Sinovac nga donasyon gikan sa COVAX facility kag 525,000 doses sang AstraZeneca nga gikan sa COVAX kag 1.5 million ka doses ang Sinovac nga kabahin mismo sa ginbakal sang gobyerno. Kag sa iban pagyud nga balita nasyonal, Ang sa COVID-19 daw pungsod Pilipinas lang ning daw nag-focus sila subong sang bakuna ho. Nga iba ni nga mga lugar daw wala man ni ginasapakya. Apisa nga ti may araman COVID-19 to sila pero I don't know kung na-timingan lang Pilipinas amo ang sige-sige ka injection do dito sa inyo to bla sa lugar sa USA. Daw kadako man to sang kaso daw wala man gali ga batsyag tong tawo. Ga face mask sila gyapon ga face mask pero in terms sa mga bakuna, sige man siguro action doors, no? Yes. Anong report to sa mga titas mo, wow? Do wala ko may ka-monitor sa mga titas ko action Rex mo. Kay importante naka-complete na sila sang ilang Basibla ka complete na sila sang bakuna manaw. Galing daw wala gid gina blow up nilang balita parte dito eh. Wala pisan nga mayara man ro balita pero sige man siguro. Way man ta direkta to abi contact sa ila mo kung galano to sila. I-contact ka to lang imo nga mga contact ba wala nga mga dlag ko. Pero nababakunahan na to sila siguro Actually, Action Nurse, may mga may mga listener ta abroad nga nagapahibaluman. Yes. Nga sige man bakuna. Pero daway gid yan ginatutukan nila ang kaso sang COVID-19 yan, no? Do para sila do normal na to yung gios pero ti aragyapon may mga face mask, social distancing, ano ganitong pungsod to nga nakita ko kapon nga daw ginukas na nila do Israel bla mo. Why naga face mask to? Daw mo nang nabaton kong information kahapon. Pero I don't know kung anong masay sang gobyerno nila dito. Kag ang ginalantaw ko kung may mga pungsod na bla nga wala na sang COVID-19 action doors bla. Ate, ang butla Action Rex. Kaya subong bugos ng kalibutan. Kita nagka-problema. Sinimo, sure, ang mga pungsod, yung Action Rex nga, or mga lugar, nga mga dutay, guro mga tao. Nagagmay. Populasyon bala nila Action Rex. Actually, ang Hong Kong, ganito, 11,000 plus lang yung ila cases to yung Action Rex. 11,000 lang? Masaylo to tuguro sa Hong Kong. Masaylo to Action Rex. Galing kin close subong sa Hong Kong, ang ilang ano. Gani, wala sang lupad sa ginoplano subong. Travel ban sa Pilipinas, Action Rex. Hindi kulbaan sila sa Pilipinas mo. Magsululod to. Disgrasyang dako gid, ari di ka dako gid. Ginalungan nilang mga ang komunidad nila, no? Tiya mo na ginstop anay hasta sa no to ganing stop sang pagpalupad sa eroplano to? Sa ila until dali lang Pilipinas to Hong Kong bla. Kay ti daw gina-consider nilang kululbaan pa ang kaso diri sa pungsod Pilipinas. Plus pang diri sa Bacolod gani may mga ginakuno nga lain nga COVID-19 naman di ka luwas sa UK variant la may mga Brazilian, may mga nano pa to. Wala na hambal Action Rex kung hasta sa pero subong nagsugod. Subong nagsugod. Nga wala sang flights na. So wala pa basta until further notice. Okay? Sige, kag sa balita nasyonal, kagabi ini nga pahayag ni Presidente Duterte sa iyang public address. Kaya ang balya, magapadala sa kuno sang warship sa West Philippine Sea kung mag-umpisa na.
Worship gid Action Rex ya. Ba siguro Tikal, gahanda lang ang presidente. Tikal gid. Gahanda ang presidente Action Rex. Kung mag-umpisa kuno ya ang oil drilling sang China bala kag iban pabala nga pagpasilabot nila sa ginatawag tabla nga yamang dagat. Hambal ya sa karon wala siya kuno anay sang plano nga makig-away sa China bangod lang sa isyu sang pagpangisda. Pero lain na kuno nga hambalanon Action Rex kung hilabtan pa sang China ang inibalang mga oil tada bala mga nickel mga dunang manggad na tawag sa basta yamang dagat. Basta yamang dagat, dunang manggad na. Dunang manggad. Te hambal sang presidente nga wala sa kasugtanan nila sang China nga kalakip ini sa kuwaon sa West Philippine Sea ang ining oil. Hambal guys ang presidente, ako totoo yan pag mag-umpisa na sila sang drill ng oil dyan, sabihin ko talaga sa China, is that part of our agreement? Ano ba sang presidente? Okay, presa. Kaya hambaya because it is not part of our agreement. So, subong ko na Action Rex nga issue lang anay sa isda-isda, pagpangisda, hindi siya kuno anay magpadala sang warship. Pero kung once ko na nga mag-start na... Pabayaan niya lang kaya mga Pinoy, gutom na iya. Gani. Sige na panglaot to nila actually, ganitong mga sakayan to. Sa Gani tungsod Pilipinas. Sila pa yung isog sa teritoryo sang Pilipinas. Ayo. Ano man. Kasi siguro tungkol sila gindonar nga sa Sinovac. Basi may utang na loob ang Pilipinas sila. Munong nadlok ang Pilipinas. Yes. Ayo. Sige lang bantayan tag hindi kung basta hindi mangguro ang China. Respeto mangguro ang China. Siling ni Marie Ivancia. Kilala mo si Marie? Hindi. Si Marie Ivancia, haling 2 weeks na ang Hong Kong hindi magpasulod halin dira sa Pilipinas. 2 weeks na. Okay. Kay diri sa aton sa Pero balita effective today. pamantalaan. Effective April 20, hindi sila yung basi 2 weeks ang ginatag nila nga moratorium sa Pilipinas. Okay. Nga hindi sila na magbaton sa mga... Kasi naman niya 2 weeks na. Nga magpasulod lang sa eroplano. Maria, salamat gid Maria. Si Maria Ivancia. Maria, ikaw mo? Sige, sa update sa COVID-19 Action Rex, sa world record, nagdangat na sa 142,697,312 ang cases. Ang nagkalamatay, 3,043,017. Ang naka-recover, 121,199,700. Kag sa Pilipinas, 945,745 confirmed cases na kita. Ang nagkalamatay, 16,048. Kag ang naka-recover, 788,322. Sa Negros Occidental, 113 ang nadugang kahapon. Nagdala ini sa kabilugan nga 9,954. Kag ang recoveries, yara sa 7,433. Ang nagkalamatay, yara sa 244. Out of 9,954 cases, 2,277 ang aktibo nga kaso. Sa Bacolod, ang naduga nga cases kahapon, 23. Nagdala ini sa kabilugan niya 6,779. Kag ang recoveries, 5,916. Ang death toll, isang nadugang nagdala sa kabilugan niya 198. Out of 6,779 confirmed cases, 665 ang aktibo nga kaso. Sa Western Visayas, 195 ang nadugang kahapon, nagdala sa kabilugan niya 32,348. Ang recoveries, 296 nga nagdala sa kabilugan niya 27,239. Kag 11 ang nadugang sa nagkalamatay nga nagdala sa 840 total deaths sa Region 6. Out of 32,348, ang aktibo subong nga kaso sa Western Visayas yara sa 4,263. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Dagang salamat Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Ang inyo na batian nga mga balita, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang
Standby na sa sunod-sunod nga mga report nga inyo mabatian. But before sinaksyon na din nabuso, dalig lang standby. Sa tanan nga mga miyembro sang Operation Tulong Task Group, ginapaybalo lang ni Pres Warlito Milyama nga mayara kamo nga pagahiwaton nga meeting sa 25 sa Domingo ng adlaw, no? Sa headquarters sang OTTG sa Dunya Juliana. April 25 dalaan ninyo lihog ang mga radyo ninyo. Kag suksok gid sang uniform para madali ma-identify, no? Sa mga officers, sa mga miyembro sang OTTG, may meeting kamo sa April 25 sa Agane Guro, sa Agane. April 25 dalaan ninyo lihog ang inyong mga radio atong gipang-isyu nga mga radio kag suksok gid sang uniform. Sige, nagapakson sini si El Presidente Warlito Milyama. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 ang aton oras. Katuan tanayng balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Yari ang kaundan sining balita ika-12 Negros Business Expo nga pangunahan sang MBCCI dako ang nabulig sa mga micro enterprises. Kagiban pang mabalita sa patrol. Yaring report ni Aksyon Eden Aboso sa patrol. Aksyon Eden. Action Rex, nagapati si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Chief Executive Officer Frank Carbon nga malambot na sa 200,000 pesos ang income sang mga micro enterprises sa bunga adlaw sa 12 Negros Business Expo nga ginpahamtang ini sa Robinsons Mall tubtob sa Mayo 2. Action Rex ginumpisahan ini sa Abril 16. Sunod kay Carbon, dako ang nabulig sini sa mga nga negosyante, ilabi na sa mga taga out of town, nga nabudlayan magbaligya sang ila sini mga produkto bangod man sa pandemya. Palayag ni Carbon, nagapangita pa ang MBCCI sang ibang lugar nga pwede pahamtangan sa mga negosyante kung matapos na ang kontrata sa isa ka mall, agad magsige-sige ang ila sini nga income kag ang ila sini pagbaligya. Ano dang mga produkto? Produkto Action Rex per city, per municipality. Di kung ara lang to daan sa Action Rex, syempre do hindi mayo na masapakan. Bagod kasi syempre tupad balay to nila sa example sa Cadiz, hindi naman to magbakal sang ugat tupad nila. Kaya unay naman Action Rex. That's why nga ginbuligan sang MBCCI nga madala nilang produkto diri sa Bacolod. Sila nagpasakop sa community pantry? Wala sila nagpasakop, Action Rex. Kaya sila, gusto nila mag-income mo. Yung community pantry, gusto, may, kung sinong gusto or may kinahanglan, nga magkuha, gra. Sa ila kinahanglanan, pwede lang. Pero hindi man pagpataman, pagkuha. Gani man. Kaya nakita ko din Escalante City Police Station, nag-set up man gali sang community pantry nila ho, sa guwasang ila police station. Action din? Oh? Noted siya. Nawala man siya. Ara siya, Action na din? Action Rex. Ari ka. Doon na dula ko madali. Doon na dula ka? Doon na huya ka? Wala. Oh. Ari ko Doon na huya lang gamay ang akong sige. Okay. Shout out na sa Con Maninoy, of course, pagpanguna ni Lieutenant Colonel Hill John P. Dira sa Escalante. Kudos. Si Dispi gali ang chip to, no? Yes! Oo, namigid ang ginimo yan yun. Kay nagbutang saya sang daw community pantry man outside sang ila police stations. Correct. May mga bugas, may mga itlog. Ambot kung tanan nga police station ni sa probinsya, nagimo siniya kay siling niya kining tabang sa mga kapulisan sa mas kinanglan og giawhag ang tanan sa pagkuha base kinanglanon og makahatag base sa masarangan. Correct. Ang base lang sa kinanlan, kaya base sa masarangan. Kaya base may iban balak siya na Rex nga do isa sila kapamilya magkuha dapat pagpatong sila bala may tiyangin. Ano naman, hindi naman paglabos doon kaya sa mga nagabulig ka gusto magbulig. Tingin pa-stop niya dito sa Luzon area yung community pantry niya man?
O amo nang kasubo isa dira Ari sa gani ho kasubo sa Action Negros Rex. Occidental police na gid gani ho. Oo, dito Oo. yung si ila Action Rex ya alleged nga ginred sila kuno. Gani ginred taging paslaya daw wala gini pulos-pulos ning obra ni sang iba ning mga area. So ari yaw skalantipin pinagid nagbutang gani ho. Yes, so ti ambot na sila kung ano nang ginbasihan naman na nga gin alleged red tag naman na sila Action Rex. Kita bala ang intention mo mayo pero kung intrangan gani sa mga lain-lain naman Action Rex ang iban gani nga mga nagabuli galikaw gani sa mga politiko. Ang Ay, tubuso para- pagigaliw nagbutang man. Wow, tiyamat-amat na Action Rex ha. Tubuso Municipal Police Stations. Nami man gali Amat-amat na. no. At least bisan paano bla. Oo, makabuli di Action Rex sa nga imo isig katao. Pero ti amo na sang bag-o naman nga trend subong mo ti ang ano da ang basihan naman da Action Rex ang konsensya naman sang tawo. E di syempre dapat kung magkuha ka dira ulit doon mo man ang sunod-sunod mo linya. May sa likod mo may Correct. gakinanglan man nang hindi tanan bla. Tanan sina kuanan gid mahatagan sang bisan gamay lang Oo. Mm. Kung magkuha ka na sang itlog, hindi ka na magkuha sang manok. Ang itlog, lumluman mo na lang para magmanok. Galing gid basi masling sang itlog lang ni wala iya manok. Ay, mareklamo. Mareklamo pag siya. Oh. Hindi kaya bala kakita subong niya kung kuha ka da, butang siguro pinakalubo mo kuha Action Rex, 100 pesos mo. Oh. Di ba lakat-lakat ka da sa dalan, kita ka 100 pesos. Gani man. Hindi man. Bisan 50 pesos lang da, bisan 4 Oo. lang na kaitlog daw, kung 3 kaitlog, wala gina problema. Oo, kung may ara ka na sang itlog gani, kung sudan mo, plano mo sudan mo itlog, hindi mo na pag-impunan danay munggo. Ah, bot na mag-ataw. nan, correct. Eh, para ang iban, may ara man. Kaya Kaya mo lang. natabo ni Bla sa isa ka nag-viral ginislaw daw pila ni sila kabayo daw 3 tapos may mga bulutangan pa ya sang daw bagbag ya sila. Ala, super grocery. Oo, daw grocery store ya matyaga nilang isa di pangirit pagabitbit sang isa ka tray gid ya sang itlog. Wow! Oo. Grabe ba? Binitbit I-check sa ko gid sa yun. balay, basta gibaligya yan na to. Laban Ako nagkisabot lang Action Rex, no? May mga nag-aabusar man bala. busar blaw. That's why nga ang iba na lang man, hesitant naman lang mag-actor sa bulig, bangod niya may mga tao man, nga nag-aabusar Action Rex. Ti ang MBCCI hindi sila magbutang lamisa da? Ito lang sila ya sa ano, mabaligya lang sila ya kuno. Okay. Kay para makabulig man sila Action Rex sa ila sining mga sa mga micro enterprises Action Rex no. Pero ti ganyan ni Carbon sa ibang mga negosyante nga luyag makigbahin sa Business Expo nga makigangot lang sa ila sini opisina. Pamatian naton Action Rex si MDCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Ang first day is around 70,000, so that's averaging around kada stores around 5,000 pesos per day. That's good for a micro. On second day, daw 70 sila. Then, ang isang Sunday, daw nag-slow down dito, daw mga 50 na lang. They're hitting gap on average lang mga 5,000 per day. So, yesterday, we don't have the figure yet. And got a feeling we will hit already 200,000 in 4 days. So, it's around an average of 50,000 per day siguro. Ako, gingabulig kay balan mo, ang ila ni mga micro ni kung sa store lang nila, so gamay ila nga makita. No? Kasi kung ato sila sa out of town. Pero kung mapabaligya man din sila, so may income na sila sa ilang store, sa ilang mga balay, may income pa sila, dobling income nila. So, gana feeling dako pa ganing income nila sa Robinson sa ilang balay. Sure, ang ilang most likely may kwarta na sila para sa adlaw-adlaw nila ang ginansya pang pinanglanon, kag makadugang pagid na ang ginansya na sa ilang kapital. Action Rex kabay lang to sa pagpahayag mani sa Frank Carbon. Action Rex dalon ta na lang bala kay kita subong sa bahin sang diri sa may Gardenville, sa gid bala sa Gardenville subdivision. May pila ka mga drivers diri Action Rex ang depatero nga sakyan nga ari diri nagapatigayon man Action Rex ang rally bangod nga ibaloon naton kung ano ang ila sinikaw sa Action Rex ano ang ila sininga tinutuyo. Sir, sino pwede interview sa inyo, sir? Pwede ka, sir? Sige. Sir, sino ganing alam ba, sir? Ma'am Letrada.
Hari Latada. Sir, bali, ano ang tinutuyo ni Subong, sir, diri Subong Aga? Naman ng mayo kami sa rinta naman. Kaya partigid sa subong kamahan. Hindi naman kaya kaya pandemic po. 50% naman kargahon lang. Kaya rinta naman 9. 900. Oo. Tapos, Renta sa ano na? Ano po? Sa nga ilabang terrible action Rex? Ang boundary nila sa tricycle? Jeep. Anong biyahe niya gani, sir? Punta Taytay? Punta Taytay. Punta Taytay nga ruta na? Papa, ka-shopping ka sa. Punta Taytay, bata, shopping. Bali, sir, ang boundary niya nakatadlaw, 900. Oo, 900, ma'am. Oo. Pag pandemic ito, mga March, na-800 ito sa nagruligwa ng balik kami dahil na-800. Tapos sa kung balik sa 900, naging pasali kami nga kumplitoon kami sa benepisyo sa mga SS, kag ano pa na. Wala pa pa ang amon arkila, nagbalik sa 900 din eh. Tapos pagbalik sa 900, naging pasali kami nga buhaon ang barrier. Ibalik sa 900, buhaon, tapal naman tayo, wala man yung pasali. Balik po, sino naghambal sila, sir? Ako anong tapal? Ang manager naman din eh. Oh, pero aware man ka, sir, tanan, nga 50% capacity pa lang yapon, kaya may pandemic, hindi pwede, nga punuan sa yapon. Hindi pwede, pero wala kami may nagbiyahe lang kami. Di siya amo nga naka-action sila nga magano. Amo na, nga ginambala lang naman ang matuotanan man eh. Sa whole day nyo na mabiyahe, sir, usually, butang pa dala na ang 900 din yung boundary. Mga pilaman sa mapuli niyo, sir. Para naman sa 150, 200, pero grabe na nakapagimakas. Grabe, no? Kung kisa, kaya hindi ka batak ko lagi. Kung 50 na kitipigado. Gasolina pa. Kung krudo pa. May krudo pa. Ano ka mo usually gabiyahe, sir? Alas 4 siguro eh. Alas 5. Maggrahe, alas 10 ng gabi. Dito kung nagtihap na kayo, kaya nag-alas 8 na lang kay 15 oras? Napanawag kong gabi nga. Kaya mo na nga ginreklamo naman, ma'am. Usually, sir, ang isa na jeep ka mo lang driver, may upod ka mo doon. May partner kami lang extra doon. Doon kami na, Oo. Ito nga, yung pag sir, ang 900 na nga. Kung nag-hapdi alay kami, itong una mo ng 900, 450 kami. Pero kung mag-hold iya lang na, isa ka driver lang na. Isa lang naka-driver action Rex, pero di amak mo sa baka-baka nila mabiyahe. Grabe, no? Ang mapuli nila Kay kung ang arkila mo, 900 ang arkila kada adlaw. Ti luwas na da, iyan na isang driver ang gasolina mo. Gasolina plus ang take home. Oo. Kadako-dako, no? Ang krudo naman, ma'am, ara sa 900, ma'am. Ba? Isa kalibo, diraman. 1,008? Depende mo sa tiyog mo. Kung gaga-gross ka lang tagpoto, 2-1 na. O kung 1-9 na, okay na ganun ako mga 1-9 niya. Pila ng ginayo niyo, sir, na from 900 500 siguro. Ang nagkatinaman di mamanguna pag isama nga daw gawin sa mo nang ginahambal. Iparehas lang kanina naman sa ruta nga shopping. Ang shopping na mo 650 lang mo. 650. Alay na, hindi sir. Ang shopping nga mo 650. Ang bata, ang punta tayo. Dali lang kay balikan to si Action Eden Abuso. Interview ni sa chopper nga nag-ayo sa tagiya. Depende man lang nagaling sa tagiya mo. 900 ang arkila kada adlaw, no? Iba niya nga marota, tag 650, tag 600. I don't know kung may 500 pa subong Action Eden. Yes, correct action. Dahil kamo itong pinakanubo, mang rota sa shopping, sir, no, 650. Ti okay na na mag 650, tani. 300. Lama, less 500, may take home sila. Oo. Pero pinakatry na kamo, sir, bago kamo nagkanto, diri, nagdirulipon, diri, naka-approach kamo danay sa tag-iya, sir, kung naka-istorya. Hindi mo ma-istorya ang tag-iya, di ma'am? Manager lang. Hindi na-istorya na naman sa pangdara, Pinasipol na kami sa 800 niya rin ta. Saan na ba ito? Kami kung hindi, wala kami mo. Depende sa aman kung magbiyahe kung hindi. Balisa lang yung nagadumala, sir, sa shopping, kung tatay ka lang. Salang. Oo. Kaya ako na, sir, nga wala, naglulubong nga may ganya road na 650 lang, 900 man. Sa komentar, masiguro sa driver, ma'am, nga monitor, pinagkikapigado nga road na, managura. Anong ginalauban niya, sir, after ni Sir Sanggit Patigayan, hindi ka pag-protesta, sir?
Ang inanaw mo naman yung kamura. Huwag ka da live action eh din. Pagkamuli ko sa amot, ang buligan kami para ma-alarma mo tayo. Para matag mo nila ang insakto na mga benepisyo dire kaya wala kayo kami tanan din. Mga pila ka mo di kabilog. Action eh din? Yes, action Rex. Why ka- Aga tiyog, action Rex. Aga tiyog-tiyog ba si maglingin ang ulo mo da, no? Hindi mo lagi. Tiyog lang di siya kayo do. Medyo ari Sige. action Rex na mo. Pila ka bilog sa lakyan nga, Rada? 35 di mapagat-lagat. 35. Paano ka mo ni sir? Ang iba niya sir ng mga ang iba niya mga kaukanan. Wala iyan nag-upo. Dire, wala encourage nga mag-upo. Lain man guro nga kumpanya na sila. Kagang may mga wala ka upad ma'am. Bayara kami 5 nga nakagwaga wala naman naabtan. Sang aga, sang 4:30 ka gina. Kaya wala naman na abtan daw na namalan. Palit isubong nga adlaw lang top ya higit ka mo. Wala gid daw ang tagit. Halin pa kayo na na? Ang mga salakyan niya ni sir ng diin nakagrahe lang. Ari na diba sa likod. Kaya na nakaranang ibayad dyan sa boundary ni sir. Wala kami renta kaya wala man Why rinta Kaya mo? marita kami kaya wala kami kagwa. Di rin niya gilang grahe niya di sir. Okay. Di rin naman gali action Rex sa likod. Isang waiting shed, di ba lasang Gardenville. Ari Oo. naman di. Amo na dang tagiya? Amo na dang balay sang tagiya or grahian lang nila? Ang balay ni Tapos naman sir sa pamilya na may bata. Okay. So, grahian lang nada ninyo, sir? Sir? Grahian lang nada ninyo? Wala lang mong gisaya pakialam sa ako guro. Agayan na natin Okay. Sinong gatender sa inyong reklamo da? Ang manager ya? Ang manager na sir? Kaya nung ang balya sa inyo? Ante, amo na sa mga rin sir, ginsito lang kami antes sa gabot dire sila ni ma'am na Oo. Amo na sa 800 ya, tintaon naman. Amo ng 800? 800 ang atagya sa inyo? Ma-reduce na kami sa gato sa renta. Ganun na rin. Nasugot na ka mo na sir? Wala kami napasagot namin, hindi kinakaya. Bakit siya? Construction direct ang 800 pesos. Sino ko na sir, nang balikan ka mo din iya, storya nyo to liwat ang boss nyo, anong sitwasyon? So, kinapasalig kami, sir, nga i-plot nila si boss, wala naman siguro kung saan, no? Hasta alas ano ka mo din sir? Ulat? Tapos siguro ma'am, tapos na kami may interview, problema kami kapanyaga rin. Sir, ako panyaga, may pamikaon rin. Sir, bakit nagpamati ang tagiya mismo sa sining mga... Sinong tagiya na? Ano na nga lines na? Ano niya like? DJB, just yung DJB, like siya, sir. Basta lang yung autopasya na Sariaga. 4 na branch. Gonzaga, just yung autopasya. Diyos biyang. Kasi nagpamati mismo ang tagiya, gini sir, anong luyag niya ipalambot? Kasi mas maayo kita ni ma'am kung kapamati si boss, mas maayo kung tali kung ma-reduce area kami, tipikado kami yung kabatiyagi kami, ako lang nareklamo naman. Tikon sa 800, hindi pa sila magbiyahe subong? 800 ang hatag sila, hindi pa sila magbiyahe? Hindi pa sugot pa. Hindi kaya ako na auction rep kaya ang 800 pesos. Nagayo, ipila na 600 pesos auction rep ang ila, sininga ginapangayo. Pila ganito bilog units to? Nila da? 600 yun sir. Pila unit sang 35 ma'am. Kadamo mong gali. Punta taytay tanan ang biyahe? Punta taytay shopping kag bata auction rep. Punta taytay shopping kag bata. Diyos Bianc Lines ni sa? Diyos Bianc Lines? Correct, Diyos Bianc Lines. Okay. Oo. Diba si matalupangdan pa man lang sang tagiyada? Correct, Action Rex. Security, hamak mo ang istorya nila. Pamilya sila, pamilya Action Rex. 150 to 200 pesos lang. Gamay gid man action ay din mo. Sino mo na makabuhi pamilya mo naman? Sa kapoy pa Action Rex. Amak mo alas 5 hasta alas 10 ang gabi. Ang income mo ya, bisan mag 200 pa na, hindi pa nakabawi ya. Correct, Action Rex. Kagati, hindi ba lang sila yung nag-isa na may pamilya, man sila may asawa, may kabataan, napakaon. Ma'am, kung kami hindi kami pagpabiyon na. Resto kami, makulang kami 10 or 200. Hindi na kami pagpabiyon.
Kaya nanay namon kasi kami makabiyahe liwat. Wala ko pang utang kayo kami rin. Ang si subo man lang sa tinapay lang sa kabataan mo, hindi kayo mo yung katala. Gani man. Tapos Siling ni Domingo Guanza, siling niya, Action Rex, mahal pa da sila sa taxi ba? Oo, kita mo lagi kami kinalogan nawid namin. Wala. Oo, wala. Wala kita sa nakabunggo kami dire. Amon balayran nga driver. Kung kaming ginbungguan, mabayad ang kabunggusan mo sila mga to. Kung kami mga bunggo, kung kami masagayran, kung maperde kami, amon resgo kami mabayad. Amon na din nakabayad. Amon na din nakabayad nga nasagayran. Isukot ni boss, sila kaya ako nagbayad. Ikaw na namon. Nakabayad. Yan na, nakabayad. Ang isa ko nakabayad. Sige. Dapat yung ganit na yung talakyan, ma'am. Buhay na kami na yung problema sa mga driver. Pero binasukot pa kami nila kung makapunggo kami. Tiyan mo to, Action Rex, sa mga sentimiento man sa aton, sila yung mga drivers, di ko nga rin, di sila kung may choice, muna di sila Action Rex, iban sila trabahuan, siguro, di naman di sila mag-agwanta, di Action Rex, di syempre, may mga nagkalinglain man sila nga mga rason, may mga nagkalinglain mga sentimiento, that's why gani nga sugtanay sila nga magtipot Action Rex, dire, subong nga aga. Kaya ang manager masulod mo da? Bot Action Rex yung pasulod sa sila, sila nga compound. Oh, basi kung basi makunan mo karon basi matimingan mo dablang karon dugay action then signal ang di sa aton. Yes, correct Action Rex. Kahit we understand the private property man na di sila. Pero ati balayan para Action Rex kung mapanugot sila para at least kasabat mo sila Action Rex. Sa ila sining makambal man sila sa ilang side Action Rex. Gani, kay okay pa na sang wala pandemya siguro, pwede pa mabaton, pero may limit nga da ng pasahero mo. Gani, Action Rex, kaya mo ito bala, nakibot ako, kayo nagambal to ang driver, aligar niya, nga ginpasalig sila, nga kumaon ang barrier. Hindi paano kumaon ang barrier? Paano na kuwaon niya? Gobyerno lang makakuha sila niya. Gani, Action Rex, mo na walang na ano ta, kung paano ginambal pa nila sa sa mga drivers, sinagsalig man. Kaya pila na daan, 2, 4, 6, each side 12 ang unod sang jeep. Di, kung kakason to, 12 mayara, gani pulo lang, gani 5-5 lang na. Oo, iba 5-5. Gani ang Josh Bianc ni Balakshan Rex nga kwan. Amo ni Sando laba-laba, bala jeep. Oo. Damo-damo, di sa units ni Balakshan Rex. Pag tiyan mo to nga hambal sa mga drivers nga a little consideration man on their part Action Rex. Kung malambot na di Action Rex sige, signalin lang ko di action din. Yes, Action Rex balitaan alin sa patrol ang action Idraboto. Una, sa balita na sa action. Sa patulad, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Thank you. Salamat gid aksyon ida na boso balita gikan dra sa area sang Gardenville sa Barangay Tangob kung sa din dira ang mga drivers naton sang nagkalain-lain nga ruta diri sa syudad, no? May Punta Taytay, shopping, Bata, under sa Diyos Bianc lines, no? Naguntat sila biyahe today, mga 30 more or less ka mga salakyan di pasero ang naguntat sang ila ginapamasayan subong, no? Kaya makin mo na. Ay, hugid. 900 kuno to. Ginhatagan sila 800, hindi pa sila mag hando, no? 900 ang arkila sa salakyan, gasolinahan mo pa 900 o kung 1,000 ang puli mo panit, no? Wala sa gyapon sang ay kasakit manibat tiyagon man amuning sitwasyon prote ang mga tagiya sang di pasayrong salakyan da wala man konsiderasyon sa ila sining nga mga drivers, no? Nabala na gid lang nila nga may limit ang pasahero pero ang arkilaya ga lumapaw pa. Ikaw na lang da biyahe biser sa imo nga salakyan pwede. Kung may obrahan lang ng iba hindi na ni magbiyahe magamuna nga klase sang biyahe ay mga kaakson. O sige, ang
barangay Balabag sa syudad sang La Carlota ang gindumilian na ni Mayor Rex Salandoon effective today, April 20, nga makasulod ang hindi residensya sa among barangay, no? Sa barangay Balabag hindi makasuludanay except lang sa mga workers sa landfill makasulod sa area, no? Kaya ang quarantine control point o checkpoint ang gin-establish sa entrance mismo sa barangay Balabag kag para ma-contain, maupangan ining pagdamo pagid sang kaso sang COVID-19 sa among barangay. Amo ang latest nga advisory gikan sa kay Mayor Rex Salandoon sang La Carlota nga off-limit sanay ang mga non-residents sa barangay Balabag, syudad sang La Carlota. Daligid lang mga ka-aksyon, standby, balikan ta si Aksyon Dale Salazar, kagiban pang mabalita, gikan sa aton sining nga mga action reporters. Pagkatapos lamang sining. Ato pa nga ang hangkat mga true. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, sige, balikan ta lang si Aksyon Eden Abuso karon dugay-dugay batang balita gikan sa patrol ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Santon Plaza Balso. Ang Kantuan tanang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa 64 ka mga Rome Isolation Facility sa Barangay Alihis. Halos puno na ho sang COVID-19 patients. Kagiban pang mabalita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Dale? Action Rex, wala na gid sang bakante mi sa room dira sa may fully isolation. Booked na, ha? Fully booked na gid Action Rex sa mga COVID-19 patients. Dira bala sa pasilidad nor isolation nga recently gin-turn over sang DPWH sa LGU sang syudad sa Bacolod Action Rex. Sulod rin kay Councilor Renesito Novero ang chair sang Quarantine Center Action Team nga recently tinabutangan na bala sang Sineco kag sang City Engineers Office sang linya sang kuryente sa Action Rex nga 100% na or full blast na operation sining 64 room nga isolation facility. O galing ang bali Councilor Novero may pila pa kuntani ka mga pasyente nga iya balag gin-refer or ibutang dirabi pero hindi na ma-accommodate Action Rex bangod wala na sang bakante o kung wala pa natapos ang quarantine or isolation period sining mga patients nga una dira nga gin-admit o kung gin-isolate sa sinanga pasilidad Action Rex. Ang ini nga facility ginakabig ni siya ginatawag na step-down facility sang Bacolod Emergency Operations Center para ini sa mga COVID-19 patient nga una Action Rex gin-admit sa hospital pero sa nag-improve ng ilang sining nga kondisyon dira sila temporarily ipahamtang sa isolation facility tubtob nga matapos ang ilang sining nga quarantine period kaga makabig na nga recovered patient Action Rex. So according kay Councilor Novero, since wala na sa mga available dira nga mga construction executive na maghulat kung saan dira mabakante, kaya ang Bacolod DOC may mga doktor may frontliners nga naga-assess kung balag kinahanglan mo ibutang ka dira sa sinanga facility or pwede man sa eskwelahan Action Rex kung asymptomatic or wala man lang sang sintomas kaya ginabatsyag pero positive sa COVID-19. Aring tingoga ni City Councilor Renesito Novero. Na butangan na to nila sang Sineco kag sang joint effort between Sineco and our city engineers office personnel.
So bali duwa na gid ka container van ang operational. Doon ang bilog na nada Okay. Bilog na nada na facilities. Pulo na da sa bungay. Puno na gid. Latest information na pulo na da. Ang both Tag-isa man lang sa isa na kwarto. So both container vans nga may 64 rooms tanan puno na. Puno na da from the latest information. Kaya may mga gina-recommend magani kung ibutang da hindi na ma-accommodar pangut kay puno na. Wala pa nakagwa ang iban, wala na katapos ang ilang isolation period. Action Rex kahapon niya daw si Councilor Novero upo dahil si Dr. Ana Marie Pornan, ang pamuno sa Bacolod City RMO. Nagpadulong sa iya lambo kay nagpatigal sa inspection kay ining establishments nag-offer sa ining facility or lugar nga pwede nga himo nga vaccination center. So ginagrihan sa kay Councilor Novero nga ang ground floor sa mga mall dito Action Rex sa pagahimuon or i-convert bilang vaccination center no lakip man ang iya dito ka SM kagaya lang mo so far duwa ka mga mall sa syudad ang nag-offer sa ilang nga pasilidad. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Dagang salamat, Action Dale Salazar, ang manager sang Diyos Bianca Lines, hindi pa magpa-interview ko no, kay way pago signal kay busing niya. O sige, basta importante, gintinguan, dra ni Action Eden, nga mapakigangutan, pero nagpamalibad, nga magsabat kay wala kuno ginapanugutan sang tagiya nga magsabat. Ay, pwede. Sige Sige lang, kung hindi ka mo magsabat, okay lang. No? Basta importante, gintinguan ka mo ni Action Eden, abuso nga makuha ang side ninyo dira sa area sang Diyos Bianc Lines nga nagrally ang ila nga mga drivers bangod sang puwerte kataas nga pagsukot sang renta kadadlaw. Sino mo na mabuhi nga driver man? Kung ako driver, bisan way cobra, hambalunta lang kang imo lang ng imo jeep po. Padamuha lang da kung magdamo na. Lantawada kung magdamo da. Lantawada kung may bagbiyahe na. Kung mo ng renta mo, 900 plus krudo mo pa. Kaunan mo pa na pamahaw, panyaga, panyapon, anong guwa mo sinaman? Why na muna nga bal siling sang driver nga 150, pinakataas na nga pauli nila sang ilang money, no? Makin mo na kung may bata kalima, ano lang pagbuhi mo na sa ilaman. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:34 nga oras. Sige, matapos ang balita ni Action Dale Salazar, katuan tanay si Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, Negros Occidental, luyag nga ibalik ang pag-implementar sang COVID-19 bubble suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, kag maki-update kung anong sitwasyon kag preparasyon sining lubong sang Provincial Consultant nga si Marton Cui dito sa San Carlos City. Yari ang kaunta sa report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Rex, ang pagbabalik sa ginatawag na COVID-19 bubble sa Negros Occidental ang manang tinguan sa provincial government. Ang probinsya bagi sa kay Governor Bong Lacson nga mabalik na matapos nga kahapon April 19 na tapos na ang ginpalawig nga travel moratorium sa mga inbound travelers halin sa NCR kag halin si bansa niya mga probinsya nga mayroon sang madamo nga kaso sang COVID-19. Suro kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ining ginatawag nga COVID-19 bubble na implement na ini, na patuma na ini una dari sa Negros Occidental nga amamantong gitalantaw rason kung nga ang nalapot to ang double digit na lang kanamoon aktibo nga kaso nga na-record sa itong Pebrero 22 ang nagligad lamang mga binulan Action Rex o galing ining gina-implementar nga bubble sa Negros Occidental siya napektuhan kag ang Teon Trinity Diaz gin guba blas ang damlaglang Resolution 101
pagwa sang National Interagency Task Force nga naghatag sang ligwa sa mga travelers nga pwede na lang makadiretso puli sila sa ring puloyan kag hindi na magpaidalom sa swab test action Rex. Din pagbalik subong sang pagbaton sa mga pasahero diri sa Negros Occidental, although nga siling ni Diaz nga wagid nila ginaobligar, hindi mandatory ang pagpa-swab test upon arrival. Kay kikan man sila sang gobyerno nasyonal. Parampal ni Diaz, ayo lang kita ayo para nga amo ning ginalantaw nga pinagapag-on nga pamaagi nga malapot na tonto ang nagligad lang nga record nga jutay na lang. Kapag abot, dapat magpa-swab test kit sila akson Rex. May ara na sang letter naging padala si Diaz sa airline kag seaport nga mga company nga kung magpaghiangot sa ila nga ang patulong nila sa mga pasahero abot diri sa Negros Occidental sandig ina sa listahan sa ila sa mga manifesto. Mga pasahero hambal ni Diaz dapat advisean sa airline company o seaport company para kuha nga sakyan nila nga coordinate sila una paiangot sila sa banwa o konsyudad nga ila sa nga pagpulian action Rex. Ari si Attorney Diaz. So, we want to create a bubble in Negros Occidental wherein diri sa sulod natin tanana ang aton nga movement free. Ang aton activities naga-expand. Religious activities pwede na. Mga kasal kadamo na. Mga lubong damo na to naghaya. Bulang sige na gani. Pero okay lang tani ito kung ang aton bubble wala gin guba sang Resolution 101. Parehas kita sang NBA tani nga may ara bubble, Olympics may ara bubble. What does that mean? Tanan nga masulod testingan. Kay para piyo sila nga ang gasulod dira sa ilang nga bubble, wala sang dala nga virus. So amo na tani ang ideal nga gusto nga matabo sa aton pinalangga nga gobernador Bong Lacson nga sa sulod sang aton Negros Occidental bubble, libre kita magiyo, wala nahadlok nga magmasakit. Tiway na subong kay manghimos na subong sang lapta. Kay nagsinulod ang tanan nga wala gin test, kalabanan wala na test. Gaayo lang kita nga pates ka mo paliyog ay kay hindi pwede namon ni mamandatory kay kigan kami. Ang aton nga sitwasyon will improve only if we again are allowed to do the testing and quarantine upon entry. Biski na ano ta nga panghimos di sa sulod sang ining mga na-infect na nga mga positive cases, useless ni kung sige lang gyapon sulod sila nga wala sang screening process. Sa itong adlaw, arang nagbalik naman duty ang SWAT team halin sa Provincial Health Office kag may instruction din sila halin sa provincial government nga kung magkuha sila sang swab test, RT-PCR test sa mga nag-aabot nga pasahero, hatagan nila action Rex ang prioridad, no? Nga ang pagkuha sa resulta least 24 hours dapat o kung 24 hours action Rex dapat may resulta na kung bala positive o kung negative. Kung mag-positive kwa on dalo sa facility quarantine, kung negative titugutan nga makapauli ila sari nga sila sari nga lugar. Duga pag sa ring update, gin-update na kita rin ni Atty. Diaz may kantaran sa saring kanamuona sa mga napakunahan ang COVID-19 sa Negros Occidental pa karonan talang action Rex. Ikatanay, isingit ko lang kay ang pila sa mga department heads dari sa provincial capital alas 11 ang takna sa mong aga action Rex nagapatamat sila pull out di kipantanan amo ning mga malapit guro nga kilala blan ni provincial consultant Marton Cui kay dito sila mga patulo sa Sura sa San Carlos isa hapon ni ang lubong ni Cui action sa Rex, din sa ilubong sa San Carlos Memorial Park kung sa private dira or nano? Ay Musuliyo da ang kwan ang pamilya Ledesma. Okay. Sa family Musuliyo sa Ledesma family karon siya sa hapon idulong siya sa nakatapusan nga palahuyan pero bayara sa una action Rex nga misa nga patigayunon. Ito pagkatapos sa isang lubong, siguro makatutok na makakonsentrate na ng kapulisan
o mga concentrate naman ng mga paggabian, politiko man o kung businessman, pagsunod gid sang kaso para nga sa tinutuyo nga matagan sa hustisya ang pagpatay sa siring anay provincial o provincial consultant or hospital operation. Di ang politika nga anggulo ara ni gapon nagalutaw. Di si Marton Cui kilala bilang isa sa mga political advisors sang pila ka mga government officials dari sa Negros Occidental, advisor man sa pila man sa ka mga businessman. Di ara ang bangkay ni Cui ara gin haya mo residential compound dara man sa propiedad ni sang pamilya Ledesma lebih di ara First District Congressman Jules Ledesma. Ang aksyon gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Thank you! Dagang salamat aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:42 ang aton oras, daligid lang sa mga dugang pang mga reports kay aksyon na Brian Morden, kagbalik reports ni aksyon na din abuso sa BCPO, plus ang ato sila nga mga out-of-town reporters, pakarunan na dugay-dugay, no? May tisi anay kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo,
Ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito. Ayos, sige, daligid lang mga kakson na standbyan ay may lang ang pagpamati kay Joseph de la Cruz, no? Kay Joseph de la Cruz. Kay Ma'am Susette Alunan, thank you gid sa 50 stars. Ma'am Susette Alunan, no? May lang ang pagpamati. Kay Virgo September, may lang ang pag-monitor. Alex Montesa, sa Rex may ano to sa pihak nga linya kay Miss Eden. Ambot kung nagapamati kada kung wala. Gilbert Cañete Lamayo, no? Mayo lang ang pagpamati kay Toto Binji Felisario. Nga nagapaurok-urok gid sang pamati sa imo subong. Ayo, salamat gid Gilbert Cañete Lamayo, no? Kay Binji Felisario, no? Kay Nixon Relota Bernaldo, may lang ang pag-monitor. Nixon Relota Bernardo, no? Richard Dait Pachico, may lang ang pagpamati kay Marichelle Tumisoka. Tapos pila malang pliti kag ang pasayro laka lang ganiman. Marichelle Tumisoka, no? Kay Domingo Guansya, Lingyak Subrex may ara gani tag 700 renta sa taxi subong mo. Domingo Guansya, no? Sige, salamat gid Ming, no, sa information. And gani man. Kay Saivil Cordoba, may lang ang pagpamati Sai Cordoba. Si Alex Montesa, gatamiyaw lang kay Vanessa Emayo, Ma'am Kelly Jelly, kag kay Ma'am Lida Zamora Yamagishi, ang Tokyo, no? May lang ang pagpamating panamiyaw lin sa kay Alex Montesa, no? Kay Yorb Quiniol, may lang ang pagpamati, Yorb Quiniol dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Kay Princess Ayesha Cruz, may lang ang pag-monitor para lang na sa mga wala-wala na gid ang kasarang magbakal, hindi na magkwada tani. Gani man. Sige, salamat gid Princess Ayesha Cruz. Kay Eli Lupo, paring Eli Lupo, no? Kamusta ka na, friends? Sa Morsya, no? Lofo family sa Banwa sang Morsya, may lang ang pag-monitor, no? Rodora Syoko, kauluya ba isa katrigid sang itlogin ko ha? Wala konsensya ba? Gani man. Rodora Syoko, salamat gid madam, no? Kagawad Imbong Jocampo, good no naksurex, budlay gid kita nga mga Pinoy, hindi tanan kay kun may kayuhan ga probitsar gid. Mugid na. Suset Pahi Marhen, happy birthday kay Sol Pascual, batch 76 ang Bacolod City High School. Happy birthday. Halin sa kay Suset Pahi Marhen, happy birthday liwat kay Sol Pascual, no? Batch 76. Jose Mongcal Torilla, may lang ang pagpamati. Christine Minyes Villalobos, may lang ang pag-monitor Christine, no? And dali lang, no? Kay Rodeline Alvarez Bayabado, may lang ang pagpamati, Rodeline. Okay. Salamat man kay Ma'am Kelly Jilly sa 50 stars. Thank you, Ma'am Kelly Jilly, no? Kagatamyaw lang sa kay Mr. B-Boy Villasor sang CMO Sektoral, kag also sa family ko sa DSB Pandanon. Salamat gid Ma'am Kelly Jilly, no? Okay, kay Hilin Sarita dara sa Kapadan, Inayawan, Kawayan. Salamat gid Helen Sareta. Elsa Pabalinas, may lang ang pagpamati, Ma'am Elsa. Carljen Arivon, gamonitor sa Sumag. Salamat gid Carljen Arivon. Kay Niel Brian Balues, may lang ang pagpamati, no? Niel Brian Balues. Kay Madam Gian Resisio, may lang ang pagpamati. Marie Evancia, salamat ma'am. 2 weeks nang Hong Kong hindi magpasulod halin sa Pilipinas. Kay Cabrillos Lonami Gloria. Cabrillos Lonami Gloria. Greet ko lang taga Sitio Bais, Barangay Yubo, La Carlota, Negros Occidental, labi na gid sa Barangay Captain namon nga si Cap Bino sang Barangay Yubo. Greetings coming from Lonami Cabrillos. Ayos, dagang salamat Lonami.
Jenny Solgon dra sa Banwas ang Valladolid, no? Kag sa Hisolgon family. Donna Marquez Aquino may lang pagpamati alin sa kay Mr. Aga mo nito sa balay ni Mr. Christopher Aquino. Okay. Sige. Salamat gid Ma'am Donna Marquez Aquino. Aaron Tagonera watching live from Cebu. Salamat gid Aaron Tagonera. Cabrillos Lonami watching live from Quezon. Great ko lang pamilya Cabrillos Amido family. Ayos. Diding Vargas, pamati man si Diding Vargas, no? Salamat giding Diding Vargas, no? Ayos, Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid sa pagmonitor, no? Madam Elizabeth Malaka Gamala. Kay Jocelyn Libon Dispoho, present man, Fred Tugaf Jr., malang pagpamati. Salamat gid sir sa paniaga, no? Fred Tugaf Jr. And Valencia Kenneth, salamat man, idol, no? Demros Belio Golaha, watching from Athens Grace. Salamat gid Demros Belio Golaha. Gatamiyaw lang si Alex Montesa sa iya sining nga amigo sa Phuket, Thailand, si Gowi Son, si Elsan GR Albao, Digifire. Alin sa kay Alex Montesa. AJ Manalo, may nga pagpamati AJ Manalo. And, why na? Rin naman di sa ubos, rin naman kita. No? Naubos na tong sa babaw, rin naman ta sa ubos. Dali lang ha. Kay Marlene Escopel, may lang pagpamati. Salamat gid Marlene Escopel. Mr. Milili Oligo, dira sa area sang Barangay Tangob. Salamat gid Mr. Milili Oligo. And Hiloto Energy Funds Club. Salamat gid Gian Resisyo, no? Ayos. Sige. Karon naman ang iban, mahina ang kalaban. Dali gid lang, standby mga kaakson. Balik kita sa dili gid namang madugay. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon patayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang hinagang pilihan patayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa giladang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating... Radyo Philippine Standard Time, las 12:59. This time check is brought to you by Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad paring Lana Valles, so present naman siya dira sa Olympia Village, no? May lang pamati kay paring Lana Valles kag sakay Denya kay paring Jingo Teruel. May lang pamati kay Denya kay paring Jingo Teruel. Limbani kag Grazel. May lang pamati dra sa City Hall. Kay Honey Babes na gali ng pagpanamiyaw. Honey Babes, salamat kid. Honey Babes gid ha. Sige Liberty Benitino Baldo, may lang pamati kay Pelton Lepora dra sa Pasay City, no? Salamat gid. Marlene Escopelara naman siya. Present naman. Sige, kadtuan tanay si Action na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Isa pa ka salakyan magluwas sa Vanto kag Starex ginaimbestigahan sang Task Force Cree kag otoridad magahimo sang cartographics sa tawo nga nagutod blato sang sanga sang kahon antes ginluthang si Cree. Yari ang countdown sang report ni Action na Brian Morden. Action Brian. Action Rex magluwas sa van nga puti kag silver gray nga Action Rex. May isa pagid ka salakyan nga natukiban karon ang otoridad nga posible upod man sa ato nga mga salakyan sakay ang mga suspect nga ginaligar or nagluthang tatay provincial consultant nga mo si Mr. Martin Cue tinaligdan nga si Mana. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Abigail Dunascom spokesperson sang NOPO, ang meeting kahapon sa task group or task force Cue nagpresentar nga ining salakyan amo ang isa ka Innova Action Rex nagaduag inisang itom nga ini nakitaan naga-convoy sa Starex kag van nga naglabay sa Barangay Quezon sakop man sang San Carlos Action Rex. Nakitaan ni siya mga las 9 tob las 10 ang gabi nga naglabay ato siya. Ang Barangay Quezon halin sa proper sa San Carlos mga duhaman ka oras or more or less mga isa ka oras kag tungkahabi nga biyahon mo Action Rex kay layo-layo ini siya. Kag lapos din siya dito sa area sang Canlaon City, Negros Oriental. Amo ning panibag-o nga ila sining ginpagwa nga statement may connection sa pagpatay kay Cue. Ang ining pagkakita nila sining Innova paagi ini sa CCTV na nakuha nila dira sa nasambit nga Barangay Action Rex, no? So isa ini karon sa ginatutukan nila kay dito sa proper mismo sa natabuan sa insidente wala man ang ining nasambit nga Innova. Ato ginamang ang Starex kag subong ang van Action Rex. Pero ining tanan nga mga salakyan ginakabig pa lang subject for ginatawag nila subject for investigation gihapon kung ano din ang kaangtanan sini sa pagpatay sa kay Cue. Ari si Donasco ang sini. Anong update ma'am kay Cue ma'am sa meeting nyo kahapon? So yun sir no, bali aside dun sa dalawang vehicles sir no, we are looking sa another natin na vehicle sir. Which is yung Black Innova sir no. Hindi man siya nakita nung araw mismo sir na nandun sir sa kalapit na area sa pagpatay kay Cue sir no, pero nakita itong nag-convoy sir kasama sa ating dalawang sasakyan which is yung Toyota White Van and Gray Starex na yun din. So inimbestigahan pa namin no as to saan yun banda nag-fail dahil sa mga CCTV footages nga sir no, nakita itong Black Innova na nag-convoy together dun sa dalawang sasakyan na yon.
Action Rex ang porson ginamang sa palayag ni Donasco Angot sini magluwas sining Innova baga patigayon pa ang otoridad. Action Rex ang cartographic sketch i-drawing nila ang tawo nga una gin-report amo ang nag-utod sang sanga sang kahoy lapit sa ginahamtangan sining van kag Starex. Action Rex kagato nga tawo pagkatapos siya utod sang sanga sang kahoy nga posible ginakapig sa gapal abi sa paglutang kay Kwe nagsakay ini sa tricycle pero way pa di ma-establish kung ini siya bala pasahero o kon driver sang tricycle sa mismo. Ang padrawing si Nexon Rex amo ang bodyguard ni Kwe mismo nga nakakita man sining tawo nga nagputod sining sanga. Action Rex. So far, amo ning pinaka-update subong kag sining hapon nagpadala sa dugang troops ang NOCPO dito sa San Carlos City kag ang San Carlos City Police Office nag-initiate mismo sa security sa pagdulong na lubong na katapusan nga palahuwayan ni Mr. Martin Kwe. Action Rex sa interview naton kay Mayor Rene Gustilo preparado naman ang halos tanan-tanan dito kag liwat nagapanawagan ng alkalde sa San Carlos nga kung pwede mahatagan nilang sa hostisya ang kamatayon ni Queen Action Rexa. Balita sa po, Action Brian Borden nag-report una sa balita sa Aksyon, Tabacolan Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Dagang salamat Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga ka-Aksyon ta Life Extension Vitamin D3. May lang pagpamati sa kay Eligqui, no? Eligqui. Grabe nga ngalan ba? Eligqui. May lang pagpamati kay Nayidna kag kay Tay Loklok sa Bukalan, Barangay RSB, La Carlota. Salamat gid Eligqui. Kag kay Sir Alex Montesa, siling niya Phoebe Habagat ng gamonitor kada. Gamonitor sa Phoebe Habagat, no? Halin sa kay Alex Montesa. Kantuan tanay balita ni Aksyon din abuso sa ilo tanay sa BCPO inimay kang tanan sa mga health protocols violators. Mga health protocol violators mas nagadamo, nagkaladakpan umpisa Enero, naglabot na sa man sobra 9,000. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Sa BCPO, Aksyon Eden. Action Rex naglambot sa 9,000 na yata mga health protocol violators ang na-record sa Bacolod City Police Office kung sa ini Action Rex sa bulan sa Enero tugtog sa Abril. Isunod kay Lieutenant Colonel Lester Liada, among siyang Chief Operations sa BCPO, nga mas nagdamo Action Rex ang na-record nila nga violator sa piyak sa padayon man nga pagpahanumdom o kung pagkampanya sa aton sini kapulisan kag otoridad angot sa health protocols.
Subang paniliada, umpisa Enero, tugtog Abril, naglambot sa 3,553 ang violators ng curfew. 1,081 na dagpan sa social distancing, 2,205 sa face shield, kag 3,309 naman sa face mask. Tanong dong niliada nga sa tanan nga oras, ilabi na sa mga lugar nga masamig ginakadtuan kag madamo sang tawo, magsuksok gid sa face mask, face shield, kag ipabilin man ang social distancing. Pamatin si Lieutenant Colonel Lester Liada. Sir? So kung i-anong tatani no, kung mag-ugyon man na ato mga pumuluyo, i-ano man nila nga i-observe yung gitani ang health protocol naton, isan din sila makadto, magdala sila sa face mask, face shield nila, kag social distancing. Actually, amo naman ang 3 ka health protocol nga ginaton, implement kay based sa observation sa Department of Health. Kung gina-observe lang ina siya, ang transmission sang virus is mas stop gid la naton how. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat gid Aksyon Eden Aboso. May lang pagpamati sa kay Primo Ililopo dira sa Banwasang Morsya. Okay. Eliseo Lopo. Ayo, salamat gid paring Eliseo Lopo, no? Dira sa Banwasang Morsya. Monitor siya subong. Salamat gid. Ari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ang Evergreen Herbal. Reaksyon na Rodrigo Tib sa syudad naman sang Cadiz. Ini may kang tanan sa dakbanwa sang sagay ho. Kadtuan tanay ang sagay, no? 4 ka mga wanted persons, may mga kasong rape, frustrated murder, kag pagpangawat, arestado sang sagay CDPNP sa separado nga operasyon. Yari ang kauda sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, apatanan ka mga wanted person ang ginpang dakop sa makatapos ang kapulisan kag gini amay na kinalan nga kaso sa separado man nga mga operation. Una ginadakop kapon mga alas 10 sa takna sa aga sa bayin sa Purok Lublob sa barangay Bulanon sa syudad sang Sagay. Ining top 5 nga most wanted person gikilala kay Piloteo Cañete Rondina alias ito 67 anyos sa edad kag residente sa Purok Indian Mingo sa barangay Bulanon sa among syudad. Suno sa report nga ini siya ang may kaso nga paghimulos kag ini ang warrant of arrest gin-issue sa Department of Justice Board of Pardon and Parole. Pinagiman sa Honorable Judge Sergio Calizo, Nobel recommended ang kaso nga nakapet sa ini October 14,
2020. Ginakop man ang isa ka persona may kaso nga prostrated murder alas 8:20 takna sinigidaman nga aga Abril 20 sa bahin sa Purok Kalubihan, Barangay Bulanon. Ang ginakop gikilala kay Jack Magdali Escovilla alias Jack 38 anyos ang edad kag residente sa sitio Tunga sa Barangay Andres Bonifacio sa among syudad. Suno sa report ilista ang nagapangatubang sang kaso nga prostrated murder nga gin-issue sang Korte sang RTC Brand 60 sa siyudad sa Cadiz ginulagdaan na Honorable Judge Renato D. Muñoz nakapit sa naman Enero 25, 2005 kapin sa 16 katuig na nagpanago sa iya siling nga kaso nga ang piyansa naglambot naman sa 200,000 ka pesos. Gindakop man may mga lasing kontak na sang kahapon arestado ini sa Purok Rosas, Barangay Old Sagay si Jody Cabrera A. de la Cruz alias Uni 30 anyos ang edad kag residente sa Purok Rosas sa Barangay Old Sagay sa among syudad. Ang ini nga persona nagapangatubang naman sa kaso nga thief o kung pagpangawat kag in-issue man sa RTC Brand 60 kag pirmahan ni Honorable Judge Renato D. Muñoz nakapit sa Marso 28, 2005 kag may 22,000 nga piyansa ginapangagot sa korte. Ang ikapat gindakop amo si Danilo Villaflor Apuyan mga alas 5:18 takna kahapon. Ang ini nga persona nga pagkatubang sa kaso nga pagpangawat akong thief nga gin-issue man sa RTC Brand 60 kag ginagdaan ni Honorable Judge Renato D. Muñoz ang retirado na nga judge sang RTC Brand 60 mayara man nga piyansa nga 22,000 ka pesos para sa iya sini nga kahilwayan. Ang apataran ka mga wanted person nga gipangrestar ada ka pabilin karon sa PNP Custodial Facility sa siyudad sang Sagay. Report gikan sa norte kaban sa probinsya sa Negros Occidental una sa balita una sa aksyon. Reaksyon Roger Guti report sa Bacolod. Aksyon Roger. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Dagang salamat, Akson Roger Goti. Balita gikan sa siyudad sang Sagay. May lang pagpamati kay Christian Roa dara sa Victorias. Kag sa kay Diosdado Proponga, may lang pagpamati. I love Akson Radio. Monitor lang siya. Dara sa London, England. No? Salamat gid Diosdado Proponga. Ha? Salamat gid. Thank you so much. Lilia Taton, present man. Sining mga tinion, Lilia Taton, salamat gid. No? Kantuan tanay balita ni Akson Percival Villamor sa La Carnota, 28 anyos nga persona ginserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan sa kasong qualified theft. Yari ang kaundan sang report ni Akson Percival Villamor. Pers? Action Rex sa Abril 19, 2021 alas 12 sa 15 kahapon. Action Rex isa ka operasyon nga kasasang aton nga kapulisan diri sa siyudad sang La Carlota sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel B. Guadalupe upod ang aton nga Warrant Section Division. Nagpadulong dito ang aton tropa sa may barangay Cubay, La Carlota City, Negros Occidental. Kag nag-serve sa isa ka warrant of arrest sa isa ka top 9 most wanted person. Action Rex kag ang suspitsado diri ginkilala sa kay Fit Tesoro E. Fernando. Fit Tesoro E. Fernando, 28 anyos kag pumuluyo ini sa Masbel Subdivision, Barangay Cubay, La Carlota City. Ini si Fit Tesoro Action Rex ginaserbihan sa warrant of arrest na may criminal case number 5353 sa violation sang qualified thief. Action Rex kag ang warrant of arrest gin-issue kag ginpirmahan kag ginbanaog ni Honorable Mila Diap Camiso, assisting judge sang RTC Branch 63 La Carlota City. Kag may pitsa ining warrant of arrest kag ginpanaog sang aton korte sadtong Agosto 14, 2017. Action Rex kag ini ang warrant of arrest wala ini sang being recommended nga ginhatag ang korte sa amo nga suspitsado. Karon ining suspitsado nga si Tesoro E. Fernando ara karon sa custodial facility sang La Carlota City nga nagapangatubang sang kaso nga ginpanaog sang korte batok sa iya.
Report live gikan diri sa compound sang La Carlota PNP ang inyo ka-aksyon, aksyon pero si Melvin Lamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Ngayon Action Radyo. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad. May lang nga pagpamati kay Rains Montesino, no? Dara sa Quezon City, ga-monitor siya mayong hapon lang dra kuno sa pamilya Lindayaw sa Sitio Hulugon, Barangay Carolan, Kabangkalan City. Salamat gid sa inyo sining nga pagigupod. Standby na sa masunod nga programang This is My Life. Sunod na sa dili gilamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa Ganginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. That's the way of a clown. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.